Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari ng aton ng mga top stories of the day. Today is July 16, 2025, Miyerkules nga adlaw. May posibilidad sang malala nga pagbaha sa masunod nga adlaw sa Negros Occidental, suno sa Pag-asa. 5 ka tuig nga bata sa Imamaylan City nalumos sa bubon. Mayor Elia Garcia Yulo sa Moises Padilla nagpangayo sang bulig sang gobernador sa problema sa duta kag natindugan sang CPSU. Delivery rider patay matapos mabunggong iyang motor sa Center Island. Kag sa good vibes, mga mangingisda sa Imamaylan City nagbaton sa mga fishing boats halin sa NVC. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, 5 ka minutos nga pagrespondi sang PNP mahimo hindi malaga sa tanan nga tion suno sa BCPO Director. Makapila na ka beses nga natestingan kun bala masarangan sa mga pulis sa Bacolod ng 5 minutes nga pag-response kag may mga panahon nga hindi gid malagas ang oras. Suno sa kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica, bisan mga 95% nga nakaresponde sa sulod sang 5 ka minutos ang mga pulis, hindi malikawan nga may panahon nga hindi gid ini mahingagaw. Unang rason amo ang kalayo sa mga kanadtuan nga lugar nga nagapangayo sang bulig, traffic, kag ang kakulang pagid sa patrol cars kag mga pulis. Dugang pa ni Coronica, may mga dalanon sa Bacolod nga hindi pa kabisado sa mga pulis nga ginapatunan pa ni o kung ginapatunan niya pa ini sa ila. Istorya pa niya, naka-simulation exercise sila sa sulod sang Barangay Tangub kag ang pulis nga halin sa Araneta Street, bisan ano pa kadali-dali isang pulis suno kay Coronica, wala gid makabit sang 5 minutes nga pag-response kay bangod sang lakat sang traffic. Sa gihapon ginatingwaan sa BCPO nga mapadasig ang pagresponde sa mga gatawag sa ilang nga mga pumuluyo. Ang challenges na nakita natin is number 1, of course, resources. Kulang kita salakyan, kay kulang kita tao. Ikadua, kadamo sa dalan sa Bacolod City. Nga ginambal ko gani sa aton nga mga patrollers kag mga station commanders that they have to familiarize anong mga streets, anong landmark. Kay base dito kami i-test the Chief PNP sa mga munang lugar. Sa number 9, paglift sang probinsya sang Cebu sa ban sa baboy kag livestock, ang bentaha para sa mga hog raisers sang Negros Occidental. Inisunod sa kay Dr. Ryan Hanoy, ang Chief sang Animal Health and Meat Inspection Services sa Provincial Veterinary Office. Ang paglift sang ban nagakasayuran sang dugang nga market para sa hog raisers sang Negros Occidental. Sunod kay Hanoy, antes pa man sang African Swine Fever, ang probinsya sang Cebu market na para sa Negros Occidental, labi na sa mga baboy nga ginalitsyon. Tungod man nga bukas na ang Cebu, sarang naman nga matap sa mga local hog raisers ang market sa Leyte kag Samar bahin sa breeder hogs. Bangod sang restriction nga ginapatuman sa ASF, nauntat ang supply sa sini nga mga areas bangod alagyan ang Cebu para sa sini nga mga shipment. Parayon ang pag-supply man sa Negros Occidental sa baboy sa mga areas sa Luzon sa masunod nga semana ukon binulan babatsagan na ang epekto sini. Samtang nagapabilin ang banning sang Negros Occidental sa pagsulod sang buhi nga baboy gikan sa mga lugar nga may kaso sang ASF. In the coming weeks or months siguro no, kaya kulitan mo naman sa mga mo na sa mga local shippers nato nga previously nag-supply sa Cebu nga nag-inquire na sila actually nag-inquire na sa mga requirements and guidelines para maka-ship yun sa Cebu. Then also additional benefit man sa aton kay maka biyan Cebu makaagi na ang aton nga mga mga breeder stocks pakato sa Leyte kay previously ang aton nga mga accredited nga breeder farms sa Negros amo ni sila nag-supply sa mga breeder hogs dito sa Leyte and Samar area. Sa number 8, isa ka senior high school student ang dakop sa buy-bust operation sa Silay City.
Nakuhaan sa mga pakete sa ginasuspetsuhan shabu ang isa ka senior high school student matapos madakpan sa gipatigayon nga buy-bust operation sa barangay Mambulak, Silay City, Lunes nga adlaw. Sa kahapon, na-file na sang Silay PNP ang kaso may angot sa illegal nga droga. Batok sa 21 anyos nga subject. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca, hepe sang Silay Police, isa ka street-level individual ang estudyante. Silingon, hindi maglapaw sa 50 grams sang shabu ang iya gina-distribute. Base sa monitoring sa kapulisan, masamiman nga ginasugo ang estudyante nga mangin runner sa illegal nga droga sa ilang barangay. Nakuha sa estudyante mga pakete sang suspected shabu nga nagabalor sang 47,600 pesos. Preso karon kung detained karon ang estudyante sa Silay Police Station. Sa number 7, isa ka lalaki ang patay matapos makuryente samtang nagapanapas sang sanga sang kahoy. Isa ka 24 anyos nga lalaki ang gid-report nga nakuryente sa isa ka residential compound sa Rizal Street, Barangay Mabigo, Canlaon City, Negros Oriental, Lunes nga adlaw. Sa report sang Canlaon PNP, ang biktima nagapangtapas sang sanga sang kahoy gikan sa atop sang isa ka balay. Aksidente niya nga nahikapan ang live wire nga nangin kabangdanan sang iya pagkakuryente. Gindala pa sa Canlaon City District Hospital sang LDRRMO ang biktima apang gideklarar nga dead on arrival. Sa number 6, isa ka delivery rider patay matapos mabunggong iya ginadala nga motorsiklo sa Center Island sang Talisay City. Patay ang isa ka delivery rider matapos makabungo iya ginamaneho nga motorsiklo sa Center Island sa Dalan Mabini, Barangay Zone 15 sa Talisay City. Giliyon man nga nag-abot sa lugar sang insidente ang mga rescue personnel kagindapatan sang first aid ang 38 anyos nga biktima antes giningagaw dala sa ospital apang gindeklarar siya nga dead on arrival. Ginsiling ni Police Major Razel Jim Hoxon, ang Deputy Chief sa Talisay Police Station, magapauli na kuntani ang biktima padulong sa Bacolod sang nagluntad ang insidente. Base sa traffic investigation, nadulaan sa kontrol sa iya ginamaneho nga motorsiklo ang biktima, rason nga nakabunggo siya sa Center Island kag nalampos ang iya ulo kag lawas. Nagpaabot naman sa simpatiya ang mga kaupdanan nga delivery riders sa nalisdan nga pamilya sang biktima. Sa number 5, lalaki nga nanaya sa pusil kag nangastigo sa isa ka persona sa tubang mismo sa mga pulis ang ginkasuhan na. Grave threats kag slight physical injuries ang mga kaso nga ginpasaka batok sa lalaki nga nagpanaya sa pusil kag nagkastigo sa isa ka lalaki sa May Rosario Street sa Bacolod sa nagligad nga semana. Suno kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica, sa Lunes nga adlaw tigayon nga napasaka ang kaso. Ang suspect ang ginasiling kakilala sang duha ka mga pulis nga yara sa atubang nila sang ginkastigo niya ang biktima. Dugang pa ni Coronica, ang amo nga mga pulis ang sakaron naka-assign na sa PNP Negros Island Region Headquarters. Ang hepe naman sa Police Station 1 ang ginrelieve man bangod sang command responsibility ang wala pa madesisyonan kung makabalik pa bilang pamuno sa Police Station 1. Paandam ni Coronica sa iban nga mga pulis, okay lang mga amigo pero butangan sang limitasyon. Aspas siguro gusto man naman nga mangita amigo. Pero not to the extent nga abusuhon ka. Kag once gani naging sumubra na sa siyang boundary sa imo atubangan bilang pulis, obligado kang mag-react. So sa amo to nga instance, dapat nag-react ang pulis regardless kung sino man ang tao, kung sino man ang nakasala. Sure. Sa number 4, sa ginpagawa nga calendar of activities ng Commission on Elections angot sa barangay kag SK elections by pagbag-o para sa voters registration. Tigay lusang July 1 to 11 ini ang ginpaisol sa August 1 to 10, 2025. Inisuno kay Comelec Negros Island Region Director Yunel Marco Castellano nga nagpahayag man nga ang nabilin nga mga schedule wala sang pagbago. Sa nagligad nga semana, ginpahayag sa Malacañang nga ang proposal sa pag-reset sang barangay kag sangguniang kabataan elections
Kagang term extension angot diri ang kinahanglan nga tun-an. Ginpahayag sadto ni Palace Press Officer Claire Castro nga wala pa mabato ni President Ferdinand Marcos Jr. ang enrolled bill sa postponement sa BSKE kag extension sang term. Suno kay Castellano, padayon lang sa gihapon ang preparasyon sang COMELEC nga nagalakip sang inventory sa mga ballot boxes. Karon nagasugod naman sila sa mga procurement. Ang importante suno sa iya nga handa sila anuman ang mga desisyon sang presidente angon sa BSKE. As is naman yung schedule. Kasi parang balita yata, wala pa namang na-receive yung Malacanang na enrolled bill, no? Wala yung galing sa Baikam, hindi pa na-receive ng Malacanang. So, ang COMELEC, nagpreparan na lang kami na mag-eleksyon. Diba, hindi naman kami tumigil sa preparation dyan, nag-inventory na ng yellow ballot box. Meron nang ginawang mga nagsimula na yung procurement. Actually, ang ano lang dyan is defer lang natin yung July 1 to 11 na registration. So, ngayon, ang ginagawa ng COMELEC, nag-register kami ng August 1 to 10 para ituloy na yung preparasyon talaga sa eleksyon. Sa number 3, nagpangayo sa bulig sang gobernador ang alkalde sa Moises Padilla angot sa kaso sang Central Philippine University Moises Padilla Campus mangudluyag na kuhaon sa tag-iya ang duta nga ginatindugan sang eskwelahan. Personal nga ginpadangat ni Mayor Elia Garcia Yulo kay Governor Eugenio C. Lacson ang concern sang CPSU Moises Padilla Campus. 2017 pa nag-expire ang 10-year nga deed of usufruct sang eskwelahan kag ni anay Mayor Francisco Nazareno. Wala man sang ikasarang ang banwa para diri. Rason nga iya ginpadangat kay Lacson sulo sa alkalde. Linibo ka mga estudyante hindi lamang sa iya nga banwa kundi pati man sa kaiping nga banwa sa Castellana ang nag-eskwela sa CPSU. Lakip na sa mga kurso nga ginatanyag sang eskwelahan na buong Education, Information Technology kag Agribusiness. Wala labot nga mahapos kag mas malapit para sa mga pumuluyo ang among campus, mas makakinot pa sila sa plete o kung sa board and lodging kung diri mag-eskwela tigaylo sa iban nga mga lugar. Tuyo ni Nazareno suno sa kay Garcia nga ibaligya ang duta. Nagpahayag naman sa iya sang bulig suno sa kay Garcia Yulo ang gobernador. Upod sang alkalde ang mga lokal nga opisyales sa Moises Padilla kaina sa ilang pag-courtesy call sa gobernador. Ginusufrak lang na ni Nazareno. So, bawion niya. Ginasukotin ang CPSU. So, si Gov ang mabulig na siya. Na-expire na ang usufruct. Oo, na-expire na. Gamay lang to 10 years lang. Panungin. Hindi na halaga yung location. Para sa CPSU sa Banwa. Sa Banwa. College. So, that's Central Philippine State University. Diba? Ano ka? Area. So, mga... Ano ka na mong school ka, Mayor? Yung sa amon nga daan sa Moises Padilla, diragin na yung eskwela ang mga tao. Kasi kung sa iban sila nga lugar, may allowance, may boarding house, napunta sa nila. Pero kung dira sa Banuat, gamay lang. And then, magbisita sila, yung makapulit-pulit sila sa weekend. Dako nga bitaha nga may eskwelahan. Ang iba, mga taga-Castellana, Manaraman, mga taga-Kabakungan, mga nearby. Mayor, yan na ni Frank Nazareno. Oo, ang duta. Balisubong nag-expire ng school year. Last 2017. Pero may gas school pa da now. Oo, sige pa na. Sa nagligad pa na nasuktanay sa ila, ang na ngayon, si Mami Kiliana, bulit ko sa Apon. So, hindi mo ko kasarang, dalag pa ito. Initial na ano ni Gov, commitment. Bulit siya. Commitment siya. Like mangita tuta or wala pa man siya? Depende siya. Pasidira naman lang siguro mabakala kay may mga buildings na damo. May mga buildings na functional na ginada siya. Bila na nakatubig. Anong rason sa Nazareno? Of course, may term may na-expire na. Pero anong rason niya to not to continue? Ibaligyan nila.
Sa number 2, 5 ka tuig nga bata ang patay matapos ginaligar nga nalumos sa bubon sa Himamaylan City. Nasapwan na lamang nga nagalutaw kag wala na sang kabuhi sa bubon ang 5 ka tuig nga bata nga lalaki sa barangay Suay sa Himamaylan City Martes sang gabi. Ginpangita sang amay ang bata kag sa iya pag liili sa bubon malapit sa ilang nga balay, dito niya nakit-an ang bangkay sa biktima nga nagakulob. Giningagaw kuha sang amay ang iya nga bata sa bubon. Kagidala sa Governor Valeriano M. Catuslao Memorial Hospital kung saan gindeklarar nga dead on arrival ang biktima. Uli nga nakita ang biktima nga nagahampang malapit sa bubon, Martes ang udto kung 6 ka oras antes siya nasapwan. Nag-request ang Himamaylan Police Station sa postmortem examination sa bangkay sang biktima. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility naging bagyo na nga krising. Base sa weather forecast sa Pag-asa, ginapaabot nga mangin maulanon ang panahon sa masunod nga mga inadlaw sa Negros kag magresulta sa malala nga pagbaha. Pila ka mga LGU nagdeklarar na nga wala sang klase buwas nga adlaw. Suspendido na ang klase sa Banwa sang Ginubaan subong nga hapon. Ini ang ginanunsyo ni Mayor Ralph Reliquias bangod sang maulanon nga panahon. Mabunok nga ulan ang eksperyensya sang Banwa kainasang aga. Si Mayor Raymond Tongson sa Himamaylan City nag-anunsyo naman nga wala sang klase sa buwas sa tanan nga level sa Himamaylan City. Ang Banwa sa Binalbagan na nagdeklarar naman nga wala sang klase sa buwas tubtub Biyernes nga adlaw. Sa weather update sa Pag-asa as of 2 p.m. kaina, ang bagyo nga krising sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang yara sa 650 kilometers east sang Virac, Catanduanes. Magluwas sa hangin nga dala sang bagyo. Balantayan sulo sa Pag-asa ang ulan nga nagadala naman o kung ang ulan naman nga dala sang habagat. Umalin naman subong nga adlaw tubtubwas sa udto mga 50 to 100 millimeters nga ulan ang magabubo sa isla sang Negros. Ang ini nga volume sang ulan mahimo magdala sang baha sa mga balahaon na nga daan nga mga lugar. Pero sumugod buwas sa udto tubtub sa Biyernes naman nga adlaw mahimo magdoble ang kadamulon sang ulan nga magabubo sa Negros Occidental. Suno sa Pag-asa, mahimo maglabot sa 100 tubtub 200 millimeters ang ulan nga matupa sa Negros Occidental kag mahimo magresulta sa mas malala nga pagbaha. Wala man sa alagyan sang bagyo ang Negros pero ang hangin nga habagat ang nagadala sang ulan sa Visayas nga nagalakip sang Negros Island region. Bukas ng tanghali hanggang Friday ng tanghali naman may tumaas na ng orange. Ibig sabihin, 100 to 200 millimeters na yung posible natin na ma-experience. Kasama dyan yung Catanduanes, Occidental Mindoro, Palawan, Antique at Negros Occidental. Dito naman sa 100 to 200, hindi lang local floodings yung posible, kundi widespread or multiple floodings na yung posible na maidulot sa atin nitong ganitong amount ng pag-ulan. Kag sa good vibes, mga mangingisda sa Himamaylan City ay nagbaton sa mga fishing boat gikan sa isa ka non-government organization. Duwa sa sini nga mga baruto nga ginhatag bilang pagdumdum sa kaadawan sa mga kabataan. Duha man ang pagdumdum sa nagtaliwan. Kagang isa para sa prinsesa sang pamilya. Ini ang mga baruto sang Negros Volunteers for Change o kun NVC. Isa ka non-government organization nga nakabase sa Bacolod City nga nagatuyo nga maghatag sang gahom sa ordinaryo nga pumuluyo. Mga mangingisda ang nagbaton sini. Sang kahapon, 5 ka mga motorized nga fiberglass nga bangka ang ginpanagtag sa mga mangingisda sa bulig ni Vice Mayor Justin Gatuslao. Ginkuha niya pa ini sa Sagay City kag gindala sa Himamaylan. Hindi ini ang unang higayon nga ang NVC ay nagpanagtag sang fiberglass nga mga baruto sa mga mangingisda. Kada may bagyo, nagabulig sila sa mga mangingisda para liwat sila nga makabangon gikan sa unos. Sa karon, may 5,056 na sila tanan ka mga fiberglass boats nga napanagtag sa idalom sang Peter Project. Shout out anay sa mga live viewers naton subong nga hapon.
Si Maria Fe Panaga Baredo mayong hapon Digicast Negros, si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast, kag Sir Roming watching from Pulupandan. Mirna Garido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao. Si Jelwin, good PM Sir Roming Digicast Negros, happy Wednesday sa tanan. Si Chona Evangelista Caredo mayong hapon Digicast Negros watching from Singapore. Maricon Gamboa Hayashi, good evening Digicast. Si Romel Mahilong Galio, good afternoon Sir Roming kag Digicast Negros watching with Rihanna Julia Villeta Galio. Si Sally Villaflor Cañada, good PM watching from Barangay Tangub. Si John Randolph Rubin, good afternoon Digicast Negros watching from Kuwait. Si Jessery Garucha Hivero, mayong hapon ka Digicast Sir Roming. Shout out lang kay Toto Sian, kay ginahilanat siya. God bless us all. Thanks. Kag si Nelson Marvin Aurino Leonora watching diri sa Dubai, mayong hapon Negros. Kag si Eli Carion watching from Mandalagan, Bacolod City, hoping to declare early nga no class if ever maigo ang Bacolod due to flooding. As of now, ginaklaro, tanong may 3 pa lang kay LGU nga nag-declare nga wala klase, kagina si Himamaylan City nga nag-suspend sang klase para subong nga hapon. Si Hinubaan Emin ang nag-declare nga wala sang klase subong nga hapon. Si Himamaylan City nag-declare nga wala sang klase buwas, kag si Binalbagan wala sang klase buwas, Webes tubtub, Biyernes nga adlaw. Padayon ka muna i-update sa mga LGU pagid nga iban nga mga deklarar man nga suspended ang klase kung may mga announcement na nga available. Kagabi itong top 10 ng mga balita subong nga adlaw sa Isla Sang Negros. Ako si Romeo Subaldo, tubtub sa buwas, mayong hapon.